Klaro ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga wala sang kaangtanan sa issue nga ginapangatubang ni Vice President Sara Duterte ang pagsaylo niya sang 20 million pesos nga intelligence ug confidential fund sa pondo nga ginpain para sa mga donasyon sang probinsya sa mga law enforcers. Sunod sa gobernador, parehas lang ang nature of purpose o kon pagagamitan sang budget apang mas ginpakamaayo niya nga ini ang isaylo sa donasyon agod nga mangin mas mahapos ang proseso. Dugang pa sa natong lain ang proseso sa pag-liquidate sang confidential fund kag sa iban nga pondo nga ginapagwa sang probinsya paagi sa iban nga fund sources. Ang dirigin pahayag ni Defensor nga consistent ang ginahatag nga bulig sang lokal nga panguluhan sa mga law enforcers kag luyag bagid niya ini nga madugangan. Sa bulig naton sa peace and order kag sa aton nga mga law enforcement agents. The same, it's 20 million. Ang iya sa nakangalan is donations for peace and order. Ang managhapon, no? Bulig nato ni sa aton nga mga law enforcement agencies. Halimbawa, sa Nagligad, we inaugurated a 12 million road sa Camp Delgado. Bulig naton sa regional office ng aton nga PNP. No? Tapos na sa December 21, we will have a Christmas party with our inmates sa Iloilo Provincial Jail. We will turn over a new vehicle to the Bureau of Jail Management and Technology. We will give a vehicle to the Department of Interior and Local Government. Inisika K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.